Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag sumubabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May mga nag-evacuate bangod sa bagyo nga Karding. Klase suspendido sa pila ka mga LGU. Kanban ipatuman sa Bacolod sa Mascara Festival. Babae na sapon nga patay sa Dumaguete City, ianob yung suspect gikasuhan sa rape with homicide. Masobra 5 ka pesos nga balon sa Cebu nakuha sa separado kay bust operation sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, mansion sa sa Bacolod Bursa Milling Company, i-replicate kag himuon na showroom. Sa Digicast Negros X. Sa number 10, tuman nga pagbunok sang ulan sa Central kag Southern Negros kag pila ka bahin sa Northern Negros ang naeksperyensyahan kahapon. Sa Banwas ng Kawayan, may pagbaha sa Barangay Inawayan kag Kaliling. Sa datos ng Provincial Disaster Management Program Division, 28 ka individual ang gin-evacuate kagabi sa Kaliling kag 30 naman sa Inawayan. Sila nakabalik na sa ilang nga puluyan suno kay Mayor John Ray Tabuhara. Sa Sipalay City naman may pagbaha sa poblasyon kag may evacuees naman gikan sa Barangay Hilmontilla kag Marikalum. Sa kabilugan, 419 ang gin-evacuate kag sila ang nakabalik naman sa ilang mga puluyan suno kay Junilo Bogtae, ang pamuno sa Sipalay Emergency Assistance and Rescue Services. May 25 naman ka mga banwa kag syudad ang nagsuspend sang klase sa bilog nga probinsya subong nga adlaw. Suno kay Zefford Kaelian, ang pamuno sa PDMPD, ginalauman nga magmangin maayo na ang lakat sa panahon karon nga naghihina na ang bagyo kag nagapalayo na ini sa landmass sa Luzon. Sa number 9, good news. May rollback sa presyo ng diesel kag gasolina sa buwas nga adlaw. Sa ikapat ka sunod-sunod nga semana, may pagdugo na naman sa presyo sa produkto petrolyo. Sa gasolina, piso kag 65 sentimos ay ganubo sa presyo sa kada litro. Piso naman kag 25 sentimos ay ganubo sa presyo sa diesel. Kag piso kag 35 sentimos sa kerosene. Damlag pa, nagalabot sa 5-12 pesos ang inasaka sa bilis ang diesel, pero ang rollback tag piso-piso. Sunod sa oil companies, inibangod sang mahal ang bilis ang pag-deliver sa krudo. Buwas na sa isang aga, ipatuman ang rollback. Sa number 8, ang ginahinyo nga health benefits ng Progressive Alliance of Capital Employees ang paghahatagan sang pagdamod sang Kapitolyo Probinsyal. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz nga nagsilingman nga ang tikang sa ikaayong lawas sa mga pumuluyo sa probinsya kag lakip na sa mga empleyado sa Negros Occidental ang kabahin sa programa nga ipatuman. Sino kay Diaz, luyag sa gobyerno probinsyal nga may baseline data bahin sa ikaayong lawas ang mga pumuluyo nga nabing importante man hindi lamang bahin sa impormasyon kundi makabulig man patud sa mahimo ginabatsyag sang isa ka individual sa mas temprano nga tion. Kung may savings sa Negros Occidental, masunod nga aprubahan ang ginahinyo nga health benefits sang PACE sunod kay Diaz. Is well informed nga ara na ang aton nga programa through no chip and of course sa aton man nga insurance sa ila. So may possibility Lord nga ma-approve ang request sa PACE? Yes. Ang aton sila nga tinguan nga kung may ara kita savings no amo nang aton ang rason nga obrahon. Kaya kundi nag-aatag man kita no chip sa bilog nga probinsya. Iba na nga pundo, hindi man mausar. Wala man yung iba nga mga beneficiaries nga kamasakit, which is good, no? Sa number 7, ₱4.6 million nga balor sa suspected shabu na kuha sa Barangay Bata sa Bacolod. Isa pang ikalalaki sa bread cook na kuhaan mas masobra ₱1 milyon nga balor sa suspected shabu.
Arestado kahapon ang 36 anyos nga si Raymond Dumangkas matapos makuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga sa Breadco Port sa Bacolod City. Sunod sa kay Agent Dalisay sa PDEA, padulong kuntani sa Dumangas ang sospek nga ilagi na siling 1 ka courier nga masakay sa Roro vessel sang ini ang maglikaw sa paneling sa otoridad kag nagpalagyo. Sa gilagas kag dito nakita sa putos nga iya kuntani ihaboy ang 2 ka mga plastic nga ginapatihan sa buang unod nga nagabugat sa 150 grams. Detain karon sa police station 2 ang sospek. Samtang 4,590,000 pesos naman nga balor sa illegal nga droga ang recover sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City sa buy-bust operation sa Purok Riverside, Barangay Batas ang Sabado sang kaagahon. Dakop sa buy-bust sanday Erwin Belonio kag Anthony Solon. Anom ka plastic kag 11 ka sachet sa ginapatihan shabu ang nakuha sa ila. Detained naman sila karon sa Police Station 3. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga suspect. Sa number 6, CAFGU member patay matapos ginalegar tiro sang NPA. Patay ang 39 anyos nga si Joselito Raboy matapos inigintiro sang Sabado sa Barangay Montilla sa Banwa sa Moises Padilla. Si Raboy ang isa ka miyembro sang citizen sa Armed Force Geographical Unit o kon CAFGU. Sa investigasyon sa nga PNP, papauli na kung tani ang biktima sakay sa iya motor, sang gilayo na lang siya nga gintiro sang 4 ka mga persona. Dead on the spot si Raboy. Nakilala naman sunod sa PNP ang mga suspect kag sila ang ginaalagar katapos ang SPARU sang New People's Army. Sila natala naman nga pasakaan sang kaso sang PNP. Sa number 5, isa ka babae na sapuan patay sa sulod sang isa ka hotel sa Dumaguete City. Suspect nga yan nobyo, gikasuhan sang rape with homicide. Nasapuan nga patay sa Biyernes sa sulod sa isa ka hotel sa Dumaguete City ang 25 anyos nga babae. Sunod sa PNP, ang receptionist sa hotel amo nakakita sang lawas ang biktima nga wala na sa kabuhi matapos nga iyang gituktok ang kwarto kag wala sa may nagasabat. Ang nobyo sa biktima amo ang suspect sa pagpatay sa babae matapos makita sa CCTV kag sang iban nga witness nga upod sila nga nagsulod sa hotel. Posible sunod sa pulis nga nag-check-in sa hotel ang kag nag-away amo nga ginapusan sa ulo sa matiga nga bagay ang biktima nga nagresulta sa iya kamatayon. Sang Sabado, naaresto ang nobyo sang biktima. Kaso nga murder ang gin-file sang PNP batok sa iya apang may nakita nga ang fiskal nga posibilidad nga gin-rape ang biktima base sa medical certificate gani rape with homicide ang ginpasaka nga kaso batok sa suspect. Sa number 4, pinakauna nga provincial bamboo fair ang ginbuksan. Kalakip ini sang global awareness para maduso man ang bamboo industry. Sa isa ka programa sa Ayala Malls Capital Central, ginpatpat ang bulig sang pagtanom sang kawayan sa palibot nga nagalakip sang pagpaiway sang pagbaha kag soil erosion. Nagabulig man ini sa rehabilitation kag protection sang watershed. Ang bamboo nga ginakabig high value crop hindi namang dako ang mabulig bahin sa dunang manggad kundi pati man sa economic activity nga sarang magagikan diri. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrondo Diaz, may naplastar na nga mga programa ang probinsya. Sa karon may 6,000 ka mga bamboo ang maproduce gikan sa nursery sa probinsya. Ang development naman sa Tambara Conservation Center sa Talisay City ang amat-amat na nga nasugdan. Matamat man lang ang aton nga pag-usar sa budget, no? But ang iya ni pagpatindog sa aton nga Tambara nga site, subong do I think do 9 million pa lang tong aton nga procure nga materials, no? Para sa pagpatindog sa aton nga una nga structure, which is the multipurpose building, no? And then the next will be the aton nga bamboo treatment facility, and then amat-amat na ito ng aton nga watchtower, which will also be about 3 floors high.
Sa number 3, plano nga waste to fuel program sa Bacolod City, gipalabot ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang pag-convert sa waste to energy fertilizer kag iban pa nga mga produkto ang pinalamang sa plano sa Benitez administration. Gani sa pagupod sa alkalde sa presidente sa Estados Unidos, na istoryahan nila ang tuhoy sa waste management para sa Bacolod City. Si Presidente Marcos ang nagpadulong sa US para sa 77th United Nations General Assembly. Ginaduso ni Benitez ang pagtukod sa economic zone sa Barangay Felisa nga sarang tukuran sa manufacturing companies nga maga-convert sa basura sa fertilizers kag iban pa nga mga produkto. Kabahin man ini sang tikang agud mabuhinan ang pagtambak sang basura sa nagakapuno ng landfill sang syudad. Sa number 2, manukan vendors nagpasalig sa syudad nga ibayad nila sa utang ang maganar sa Mascara Festival. Handa na ang mga stall owners sa Manukan Country para sa Mascara Festival pero hindi man malipod nga sa pagsugod sa tuigan nga selebrasyon, mawad-an sang palangabuyan ang pila sa ila kung hindi nila mabayaran ang nabili nga 7.7 million pesos nga utang sa syudad. Setyembre 30 ang deadline nga ginahatag sa ila para bayaran ang pagrenta nila sa Manukan Stall sa pila na katuig. Pasalig ni David Montoya, ang presidente sa Manukan Country Vendors Association, nga kung matagaan sila sang extension, ibayad nila sa syudad ang ila income sa Mascara. Si Mayor Albi Benitez nagpahayag nga i-award nila sa iban pa nga interesado nga magnegosyo ang mga stalls nga mabakante sa mga stall owners nga sarang pahalin kung hindi makabayad sang utang sa gintalana nga deadline. Magluwas sa Manukan Country, ginasugot man sang syudad ang mga market vendors sang Burgos, Libertad kag Central Market nga may 25.4 million pesos nga utang. 20% na mga kuwan sa arrears namon dapat ma-fulfilled namon sa up to December 30. Okay. Subong pa lang pasalamat mo kay Mayor Albi nga tani matigayon nga amon nga pagayo oblasiya nga ma-extend kami hasta December 30. Magwagan na sa tipunan ginamon na amon ginansya para maibayad na namon sa amon arrears. Kay ti subong chance na namon nga makagugilan siya tanim mo kay Kag sa minuno sa mga balita, subong nga adlaw. Ganban ipatuman sa Mascara Festival Celebration sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Sumugod Oktubre 1 hasta Oktubre 23, sigapatuman sa Bacolod City Police Office ang citywide gun ban. Suno kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, hindi lang pusil kag mga bala ang pagadumilian, kundi pati na mga deadly weapon kasubong sa mga patalom. Automatic ang deadly weapon niya na ginakwanan nga sa banning. Pero ang mga kayong phone sa banning nga gina-request na sa firearms is enable may mga permit to carry. So during sa banning, iskan may permit to carry ka, bawal gid yung bitbit. Magluwa sa pagpatuman sang checkpoint ang Bacolod City PNP ang maga-inspection man sa kada gabi sa mga festival sites. Igadumili man ang pagpanigarilyo kag paggamit sang vape sa mga hindi designated areas. Maglibot sa mga respective areas para pang-check upon kung compliant balang ining mga store owners, no? Kaya especially ginabawal taman ang mga pointed stick. Samtang sa Setyembre 29, natala na ang send-off ceremony sa kapulisan upod sa iban pa nga security personnel augmentation para sa tuigan nga selebrasyon. Sa Biyernes ang gabi ipatigayon ng salubong party para sa October 1 nga opening sa Mascara Festival. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, may bag-o naman nga balantayan sa The Upper East sa Mega World. Ang Sadto Anay Mansion sa Bacolod Murcia Milling Company ang i-replicate
kag himuon nga showroom. May report si Romeo Subaldo. 1920 sa gitpatukod sa Bacolod ang nauna nga industrial mill o kuna Bacolod Murcia Milling Company. Sunod sa historian nga si Modesto Saunoy, sa tuanay, mas mauswagon pa ang iban nga mga banwa nga may mga sentral sang sa Bacolod pero bangod sa BMMC, naging mauswagon ang ekonomiya sa Bacolod. The richer ones were Isabela, Binalbagan, San Carlos, Talisay, Silay, and Bago. Bacolod was way down. But 10, 15 years after the mill was established in Bacolod, Bacolod now became the center of everything because the banks opened in Bacolod. Mosobra isa kagatos katuig ang nagligad, amo na sinikaron ang ginatidugan sang sentral sadto. Ini na ang the Upper East sa property giant nga Mega World. Bilang pagdumdum sa history sa Bacolod, ginapatukod sa karon ang the Upper East House. Ginreplicate sini ang White Mansion sadto sa sulod sa BMMC. Nahamtang ini sa kilid lang sa McDonald's. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Mega World Visayas, ini ang magaserbi nga township showroom sa Mega World sa Bacolod. Our township showroom is designed to pay tribute to the historic institution that used to occupy the township's current location, the Bacolod Murcia Milling Company. Its vintage look takes inspiration from the elegant and sophisticated design of the BMMC's White Mansion. May ibutang man nga mga retail stores kag cafe sa upper ground floor sini. Kag syempre, hindi madula ang bagon nga naging iconic na sa sining nga sentral. So it's not just a showroom, but it's really an entire house with so many things that are happening, all at the same time. And of course, outside, just outside the house, will be this bagon of tren. And in due time, you see already the McDonald's there. Part of the bagon will be the dessert station of McDonald's. Sa fourth quarter ng 2023, ginapaabot ka mahuman ang the Upper East House. Samtang sa October 10 naman, magabukas man sa the Upper East ang ginakabig nga the most beautiful McDonald's sa Pilipinas. Barb, every morning, kada labay ko na masako ang construction. Kasi nakuha nung makibot ka the following day, lain na dasig naman, kinasig ka tama. Pero ang nanamian ko, Ming, kay despite kay develop siya, ang mga hindi entirely madula kung ano siya sadto. Mag-remind Correct. sa aton. Kag mga pila ka years from now, it was going to be a business district sa Bacolod. Kag may itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.